Sa good vibes, sa mga nagapangita sang lalagawan, may mga sandbar sa northern nga bahin sang Negros. Maga-sandbar hopping kita, kaupod si Romeo Subaldo. Sa mga hilig mag-island hopping, may pila kami ka mga sandbar nga i-suggest sa inyo. Una kita sa Escalante City. Nakapapaliswihan ukon pamaawan sandbar na bala kamo? Powdery white ang balas diri. Nagadulog diri ang mga floating cottages nga ginarentahan for the day. Pwede makapanaog kag mag-strolling ukon mag-swimming. Moving up north, sa banwa naman sa Calatrava, may ginatawag sila nga Campo Labo Sandbar. Napudpod nga mga corals ang balas diri. Ang sandbar ang nagaserbi man nga palahuwayan sa mga mangingisda kag nagaatubang sa San Carlos City. Sa Sagay City naman, may ginatawag sila nga Panal Reef. May watchtower diri ang Bantay Dagat para mapangapinan ang 32,000 hectares nga marine reserves sa Sagay City. Kung mag-high tide, nagakadula man ang sandbar. Kag sang san-o ang ulihi nyo bala nga kadto sa Carbon Reef? Amo na sini karon ang itsura niya. Bag-o na ang watchtower kag may banyo. Amo sini ang itsura sang sandbar gikan sa ibabaw. Blue-blue ang tubig kag amo sini ang balas. Bangod sandbar, mainit. Wala labot nga makapiknik sa mga cottages, karon pwede na maga-snorkeling. Hindi mo na kinahanglan pa magpalayo. Sa mga sandbar, hindi man magpaulihi ang isla sang Negros.